Mga kautoran, nagapadayon kita sa pagpasalamat sa Ginoo sa ginhatag niya nga panahon sa aton diin kita makapadayon sa pagpapalandong sampulong sa Ginoo kagini makita sa Mateo 18 halin sa 21 tubtob sa 35. Kagangaton paghambalan sa sininga aga sa sininga tion amo ang pagpatawad sa mga tao nga nakahimo sang sala sa aton o kon masiling naton nga kita man magapangayo si patawad sa aton isig katao ang mga katawhan sang Dios nga diin nakahimo kita siyang malain batok sa ila. Kagini nga bahin sa bala nga kasulatan makabulig sa aton sa pagtudlo nga kita nga mga tao dapat gid nga magpinatawaray sa isa kag isa. Sa Marcos kapitulo 11 25 diri ginhambal sang balaan nga kasulatan nga kung magpangamuyo kita siling sang Dios dapat nga magpatawad kita sang mga kautoran naton nga nakahimo sang sala batok sa aton. Kag nga pulo nga pagpatawad kung hindi naton ini paghimuon ini isa ka sala ginakabig nga sala batok sa Ginoo. Kung sa aton pa kung hindi kita makabalo magpatawad sa mga tao nga nakahimo sang sayop sa aton nakasala kita batok sa Ginoo tungod kay ginasugo sang Bible nga dapat kita nga mga tao magpinatawaray kay kita ginpatawad man sa Dios. So ina nga sugo kung sopako naton nakasala kita batok sa Ginoo kay man ang ginasiling nga sala ang sala amo ang pagsupak sang ginapahimo sang Dios sa aton sang ginasugo sang Dios sa aton. Ang sala amo ang di pagtuman sang sugo sang Dios sa aton. Tungod kay ginasugo kita sang Dios nga dapat kita magpinatawaray kay iya man kita ginpatawad kag kun supako naton ina nga sugo nakasala kita batok sa Ginoo. Then ang Bible naghambal pagid si matag sa aton nga kun ang sala tipigan naton sa sulod sang aton tagipusoon ang Dios hindi magsabat sang aton mga pagpangamuyo. Kabagdanan nga nagsiling ang Dios pahagi sa balaan nga kasulatan nga kung magpangamuyo kita aton nga patawaron ang mga tao nga nakahimo sang sayop sa aton kay kung tipigan naton ina nga sala bisan magpangamuyo pa kita sa Dios ang Dios hindi magpamati kag hindi magsabat sang aton mga pangamuyo. Ang Mateo 18 halin sa 21 ini makabulig sa aton sa pag-intindi kag sa paghimo sang mga bagay nga ginapahimo sang Dios sa aton nga amo ang pagpatawad sa aton mga kautoran. Pasahon naton ang 21 tubtob sa 22. Amo ni una nga duha ka verses nga ginhambal sa Mateo 18 nga nagasiling 21 nagasiling nagpalapit si Pedro kay Hesus kag nagpamangkot, Ginoo, makapila bala makasala ang akon utod sa akon kag ako magapatawad sa iya? Tubtob bala sa makapito? Si Hesus nagsabat, wala ako magsiling sa imo nga tubtob sa makapito kundi 70 kapito. Kay ang ginarian sang langit o 23 nagasiling sang kaangay sang isa kahari nga luyag maghusay sang mga utang sang iya mga sulugoon. Dira lamang kita anay kagaton ini imat-amaton nga mga kamaturan. Si San Pedro dire amo ang nagpamangkot sini nga pamangkot. Sini niya Ginoo kapila gid bala ka bisis nga makasala ang akon utod sa akon kag patawaron ko siya. Ano makapito gid bala ka bisis?
ang sabat ni Jesus Christ siya, hindi nga makapito, kundi 70 times 7. Ikaw lang sina magsuma kung pila ang resulta sina. Pero gintilawan ako pag suma-suma ang siling ni Kristo. Although nga hindi ako maayo mag-isip kung numero ang paghambalan. Pero nagguwa siya nga 490. Ilawan mo lang na kay base nagsala ako 70 times 7 ang siling ni Kristo sina. Pero ang buot singgano sina ni Kristo nga kung pagpatawad ang paghahambalan wala sang limit. Bisan kapito pa makasala ang imong utod sa imo. Kag magpangayo siya sing patawad. Kapito ka bisis sa isa ka adlaw. Pero kung magpangayo sa isang patawad, siling ni Kristo patawaron nimo siya. Wala sang limit. Ang siling niya da nga 70 times 7 ang gusto ng silingon nga kung pagpatawad ang paghambalan wala sang limit. Tugtog nga nagapangayo siya sang patawad, imo siya nga patawaron. Limitless, unlimited, wala limit ang pagpatawad. Amo ina ang sabat niya kay San Pedro. Kagdason, si Kristo naghatag sang isa ka paanggid sa pagpaathag sa sining ginasiling nga pagpatawad sa imo kag akon mga kautoran. Nagatag si Jesus Christ ang isa ka parable nga nagsugod sa 23 paidalon. Kag kung maghambal naman si Jesus Christ ang ginasiling nga parable o kung paanggid, ang isa ka paanggid o kung parable, amo na ang istorya nga tama lang ka ordinaryo, tama ka common diri sa dota, pero may ara siya nga langit non nga kahulugan. Ang parable o kung paanggid, istorya diri sa dota, pero may ara nga espirituhanon kag langit non nga kahulugan. So ini ang parable nga ginhatag ni Jesus Christ sa pagbulig sa aton sa pag-intindi kung ano ini ang kinasiling nga pagpatawad. Okay, sa 23 nagasiling, kay ang ginharian sang langit kangay sang isa ka hari nga luyag maghusay sa mga utang sang iya mga sulugoon sa iya. Sang naghusay siya sang ila mga utang, may gindala siya nga nakautang sing minilyon ka pesos. Minilyon ka pesos. Gintilawan akon kag busi siyon ang mga libro, mga komentarista nga naga-interpretar sini, makabulig sa aton sa pag-interpretar sini, ang gisiling di sa aton hiligaynon nga minilyon ka pesos ang nasulat sa mga libro, mga 80 ka milyon ka dollars. 80 million dollars. Amoy na adre ka ngin butang di sa aton Bible, minilyon ka pesos. Gali siling sa mga komentarista sa Bible, mga 80 million dollars ang utang sini nga tao. So tama kadako. 25. Tungod nga hindi makabayad ang sulugoon sa iya utang, nagsugo ang iya agalon. Ibaligya siya ang iya asawa, ang iya mga kabataan, kag ang tanan niya nga pagkabutang agud nga bayaran niya ang iyang utang. So tungod kay hindi gid siya makabayad bisan anon pang himuon niya, nagsiling ang agalon kay ginhusay ang utang sang mga sulugoon. Nga siya ibaligya, ang iyang asawa ibaligya man, ang iyang kabataan ibaligya tanan, kag ang tanan iyang pagkabutang, ang ilang balay, ang ilang katre, ang ilang lamisa, pulungkuan, tanan nga gamit, ibaligya agod nga mabayran ang iyang utang. Pero bisan pa sini, ibaligya ang tanan, hindi siya gapon makabayad, kay purtigid kadako siyang utang, siyang amo. Karon ang ginimo sang sulugoon, o kung sa sininga ulipon, nagluhod siya.
sa atubangan siyang amo kag nagpakitlooy. Siling niya, patawara ako, hatagi ako sang panahon, kay akon gid ini bayran ang tanan akon nga utang. Tungod kay nagaluhod siya, kag nagapangayo sang kapatawaran, siyang iya mga utang, naluoy ang iyang agalon sa iya. Grabe ang kaluoy siya agalon. Kagin patindog siya, kagin patawad siya ang mga utang, kagin papauli, kagin nabalan siya ang maluloy-on nga amo nga nagasiling, pauli ka, wala ka na sing utang, in-erase ko na ang tanan nga lista sang imong mga utang. Wala ka na utang. Ginpatawad ko na ikaw, magpauli ka na nga may kalinom sa imong balatyagon. Ini nga tao nga bag-o lang ginpatawad, kag wala ginsukot siyang amo, kay naluoy ang iyang amo sa iya, nagpuli ini siya. Okay, tanawon ta karon kung anong natabo sa pagpuli niya. Pero ari kita anay, talupang doon naton sang maayo, ang ginasiling diri nga amo. Ang amo na di nga maluluyon, amo ang aton amay sa langit. Amo ang aton Diyos. Sino ni diri ka parable ang gamit diri ni Jesus Christ? Sino ni iya ang sulugoon nga hindi makasarang magbayad? Ini amo kita. Kita may dako-dako nga utang sa Diyos dito sa langit. Ano ang utang naton? Nagsiling ang Bible, ang tanan nakasala. Amo na utang naton sa Diyos. Nakasala kita batok sa Diyos. Kag wala sing bisan sino nga gwapo kag matarong nga tao sa sini nga kalibutan nga wala sing sala. Ang Bible nagatudlo sing matinaw nga nagasiling, ang tanan nakasala kag nakabsan sang himaya sang Dios. Roma 6:23. Kitang tanan may sala kag nakabsan sang himaya sang Dios. Kag kung padayonon nimo ang ginhambal sa Romans chapter 6 verse 23 nagasiling, kag ang bayad sang sala amo ang kamatayon, pero ang dulot sang Dios amo ang kabuhi nga wala sing katapusan paagi sa aton pagtuo kay Kristo, ang bugtong nga manluluwas nga nagkari sa kalibutan. Agud nga mabayran kag mapatawad ang aton mga sala. Okay, sino ang nagbayad sang aton utang? Si Kristo. Sino ang nautangan naton? Ang Diyos nga amay sa langit. Ang nagbayad si Kristo, ang bugtong anak sang Diyos. Ano ang ginbayad niya? Ang ginbayad niya amo ang iya hamili nga dugo. Kakamo ini ang nasulat sa naunang Korinto kapitulo 6 halin sa 19 pakadto sa 20. Nagsiling ang Bible, wala bala kamo makahibalo nga ngayong lawas templo sang balaang espiritu, hindi na kamo inyo sa inyong kagalingon, kay ginbakal na kamo sang isa kabili. Busa himayaan ninyo ang Diyos dira sa inyong mga lawas. Ano ang ginbayad nga ginasiling nga isa kabili? Ang siling naman sang Bible sa naunang Pedro, kagini makita naton dira sa balaang kasulatan sa imong Bible. Naunang Pedro kapitulo 1 18 pakadto sa 19 dira ginhambal sang Bible nga nagasiling, wala kamo ginbayran o kon ginbayre sang pilak o kon bulawan, kundi ang ginbayad sa inyo amo ang hamili nga dugo ni Kristo. So ang nagbayad si Kristo, ang bugto nga anak sang Dios. Ang ginbayad amo ang iya hamili nga dugo. Kag ang Bible nagapadayon sa pagtudlo sa aton nga kung wala sang hamili nga dugo
nga nagkawas sa lawas ni Kristo, wala sing kapatawaran sang aton mga sala, kay nagtinlo sa bugos naton kalapasan, amo ang hamili nga dugo ni Kristo. Tanaw naton kung sobra bala kahapos ang pagbayad ni Kristo sang aton utang sa Amay didto sa langit. Siling naton daw kahapos lang sang pagbayad guro ni Kristo kay ti anak man siya sa Dios. Tanaw naton ang bugos nga ginatudlo sang Bible sa aton. Una, grabe nga pag-antos ni Kristo agud mabayran ang aton utang o kun ang aton sala. Nagguluwa ang iyang mga dugo sa bugos niyang kalawasan. Sayang agtang tungod sang agi sang mga balagor nga tunukon nga ginsuok, dira nagwa ang mga dugo ni Kristo. Kag paagi sa mga labod nga ginhanot sa iya sa bugos niyang kalawasan, dira nagguluwa ang mga dugo ni Jesus Christ. Sa agi sang lansang sa iyang mga kamot, kag agi sang lansang sa duwa niya kay tiil, dira nagaluwa ang hamili nga dugo ni Kristo. Kag sa agi sang bangkaw nga ginbuno siyang kilid, samtang dito siya nagakabit sa cross, dira naguluwa ang dugo ni Kristo nga amo ina nga dugo ang ginbayad niya agud mabayran ang silot ang utang naton sa tubangan sang Amay. Kay kung hindi ina mabayran nga utang ang siling sang Bible, ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Agud nga ang tao hindi masilutan sang silot nga walay katapusan didto sa impierno, ginbayran ni Kristo ang tanan naton nga mga kalapasan, ang tanan naton nga utang, agud nga mapatawad kita kag hindi mapiligro ang aton kabuhi sa linaw sang kalayo. Amo inang tanan nga plastada, amo inang tanan nga pag-antos nga ginhimo ni Kristo, siyang pagbayad sang aton mga utang nga amo ang sala, kay kung hindi na mabayran silutan kita, kag karon aton natalupangdan kung daw ano ang pag-antos, ang kabudlayan nga ginhimo ni Kristo para sa aton, agud nga kita makaangkon sang kapatawaran sang aton mga kalapasan. So ano yang aton ginhimo? Nagpadayon si Kristo sa paghatag sang isa sini nga parable, kagamoy ni ang 28. Aton pasahon agud nga babatiagan naton kung ano gid ang nasulat sa balaan nga kasulatan. Ang 28 nagasiling, karon nagwa siya kag nasugata niya ang isa man kasulugoon nga nakautang sa iya sing pila lamang ka pisos. So gitilawan na akong liwat kung pila gid ini ka pisos, kay wala man gisiling diri kung pila ang amount. Na-discover na akon sa akong pagbasa sa mga libro nga nagahubad sini, nga nakabulig sa aton pagsaysay sini, nga ang pila ka pisos dire nga utang sang iya nga parehas sa sulugoon 3,000 lang, 300 lang ka dollars. 300 ang iya ang utang nga patawad sa iyang amo, $80. Okay? 80 ang iyang sulugoon iya, ang masig kasulugoon nga nakautang sa iya mga $300 lamang. Okay, anong ginhimo niya sini nga sulugoon nga bag-o lang gid patawad? Nagsiling Bible, ginliab niya siya kag ginkuga nga nagsiling, bayari ang utang mo sa akon. Ang iya pariyo nga sulugoon nagluhod nga nagpakilooy sa iya. Siling sang sulugoon, hulat-hulata lang ako anay, kay bayaran ko ikaw. Pero hindi gid siya makahulat. Sa baylo, ginpabilanggo niya siya. Tubtob nga babayran niya ang iyang utang.
Sang pagkakita sini sang iban nga mga sulugoon, naglain gid ang buot nila, kag ginkadtuan nila ang ila galon kag ginsugiran sang nahanabo. Gani ginpatawag sang agalon yadtong sulugoon kag ginabalan, walay pulos ka nga sulugoon, ginpatawad ko ang imo nga mga utang, tungod kay nagpangayo ka sing kapatawaran sa akon. Tanit nagmaluloy-on ka man sa imo nga isig ka sulugoon. Kag nagsiling ang Bible, naakig gid ang iyang agalon, kag ginpabilanggo siya agud nga silutan tubtob bayaran niya ang tanan nga iya nga utang. Ari ang masubo, ini nga sulugoon, bag-o lang ginpatawad sa iya maluloy-on nga amo. Pero sa pagpauli niya, nasugata niya ang parehas niya nga sulugoon. Parehas sila nga sulugoon. Pero ining isa, may utang sa iya nga mga $300. Tama lang kagamay. Pila lang ka piso siling sang Bible. Pero ang ginhimo sining sulugoon nga bag-o lang ginpatawad, ginliab niya ang parehas niya nga sulugoon, kag ginkuga. Ma-imagine lang naton nga kung kugon ikaw sang isa ka tao, ilabin agad kung nagkuga, dako kag makusog, madiwal ang dila mo nga di ka kaginhawa, nga daw mapatay ka, amo na ginhimo niya, ginliab niya, kag ginsingganan nga bayre ang utang mo, pero nagsiling ang iyang parehas nga sulugoon. Luwat-luwata ako anay, pero wala gid siya makahulat, ang ginhimo niya, luwas nga ginliab niya, luwas nga ginkuga niya, iya pagid didto ginpapriso sa prisuan. Ang amo nga tao nga parehas man lang sila nga sulugoon nga nakautang sa iya sing pila lang ka pesos, $300 siling sa mga manunulat. Okay, ang gusto silingon sang Dios kay parabol ini, kag may espirituhanon, may langit nun ini nga kahulugan, amo ini. Mga utod, bantayan naton sing maayo. Tungod kay ginpatawad kita sang Dios, sang tanan naton nga mga utang, sang tanan naton nga kalapasan, kag indi na bagay nga silutan kita. Kay nagsiling ang Bible nga ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, indi na paghukman sa silot, ginpatawad na. Pero ang Dios nagapaabot kay iya kita ginpatawad, makahibalo man kita magpatawad sa aton mga kauturan. Amo ina nga kamatuoran ang ginplaster niya diri. Sulito na kon, kag ginpatawad man kita sang Dios sang tanan naton nga mga utang o kon kalapasan, dapat nga kita nga ginpatawad sang Dios makahibalo man magpatawad sa aton mga kauturan nga nakahimo sang sayop batok sa aton. Amo ina ang maatag nga ginahambal sang balaan nga kasulatan sa aton. Pero ang Bible diri nagpadayon sa pagtudlo nga ang iban nga mga sulugoon nga nakakita gid kon ano ang ginhimo niya sadtong parehas niya nga sulugoon, nakita nga iya ginliab kag ginkuga kag ginpapriso, nagreport sa ilang amo. Kung sa aton pa ang ilang amo nga amo ang Dios, nagpangamuyo sa Dios, Ginoo, nakita namon ang kapintas sa sining imong sulugoon nga ginpatawad, kag ginreport sa sining iban nga sulugoon sa ilang amo ang iyang ginhimo. Kag ang siling sa Bible sa 34 nagasiling dre, naakigid ang iya agalon, naakigid ang Dios, amo na ang agalon, tungod sa iyang ginhimo sa iyang utod.
nga wala niya ginpatawad, nga kung sa bagay siya iya nga dako gani utang ginpatawad sang Ginoo. Okay, ang kamaturan amo ini kakon magsiling ang Dios nga naakig gid siya, ang Dios nagapangakig man. Pero ang kaakig sang Dios lain kaysa kaakig sang tao. May ara nga ginatawag kita nga divine anger. Ang Diyos nun nga kaakig. Amo na di ang gin-apply sang Diyos. Diyos nun nga kaakig kung sa aton pa nagpangakig ang Diyos sa iya tungod sang sala nga iya ginhimo. Amo ini ang kamatuoran. Kung kita nakahimo sang sala, ang Diyos wala gid nalipay. Nagapangakig siya sang sala nga aton ginhimo. So may ginatawag nga divine anger. Naakig gid ang Diyos sa iya, kagano ang ginhimo sang Diyos sa iya amo sa iya, ginpapriso man siya. Kay ginpapriso man niya ang iyang parehas ng sulugoon, ginpapriso man siya sang Diyos. Okay? Ano ang ginatudlo sang Bible sa aton? Kung ano ang aton himuon sa iban, amo man ina ang aton pagaanihon. Kay mapintas man siya, kagin papriso niya ang iyang utod. Then nag-ani man siya sang kaakig, kagin papriso man siya sa Ginoo. Kung ano ang aton nga ginpanggas, amo man ina ang aton nga pagaanihon. Pero aton ini nga tan-awon sing maayo, agod nga makita naton ang kamatuoran, kung ano pagid ang ginasiling nga kaakig sa Diyos o kon divine anger nga ara sa Ginoo. Makabig naton ini nga ang Diyos nagadisiplina sa iyang mga anak nga iyang ginahigugma. Kagini makita naton sa Hebro Kapitulo 12 halin sa 5 tubtob sa 8. Ginadisiplina sang Diyos ang iyang mga kaanakan kay ginahigugma niya kita. Katulad sang aton tawhanon nga ginikanan, ang aton amay nagadisiplina sa ilang mga kabataan kay ginahigugma nila ang ilang mga bata kag indi sila gusto nga maglain nga magpiko ang batasan sa ilang kabataan. Amo ina nga dapat sila disiplinahon. Ang iban nga ginikanan, ginahanot nila, pero ang hanot na nasiling bala naton, hindi na iya nga kastigoon mo ang bata, tubdob nga malupog siya, kag hindi na makalakat. Hanoton siya, ina disiplina. Nga ginahimo sa amay, ano ang tuyo sa amay? Agod nga magnami ang batasan sang bata niya, kag magtadlong, magmatarong siya, nga klase sang bata. Tungod kay kita mga anak sang Diyos, ginadisiplina niya kita. Ang tuyo niya, hindi nga sakiton kita, kundi nga magmatarong kita nga iyang mga anak. Kay kon pasagdan lang kita niya, then nagapamato din na nga hindi gali kita anak sang Diyos, kay ginapasagdan lamang kita niya. Ang iyang disiplina, nagapamatuod nga siya nahigugma, kag gusto siya nga magmatarong kita, kay kita palangga niya, kag mga anak niya kita. Amo ina ang ginasiling nga disiplina. Ginisiplina siya sang Diyos, paagay sa pagpapriso sa iya. Kay siling siyang Ginoo, malaot ka, may sala ikaw, wala ikaw sang pulos nga klase sa lugod. So dapat nga disiplinahon ikaw, agod nga magtarong, mag-ayo, magnami ang imo nga kabuhi. Tanaw daton dire, ang mga kamatuoran nga aton gintunan, ining aton tanan ginhambalan, wala ini sang kaangtanan o kon labot sang kaluwasan. Ang matinaw nga ginhambal dire, amo ang pagpatawad sa isa kag isa. Kag wala dire ginhambal ang kaluwasan sang aton mga kalag. Mga kautoran, butangan naton sang boundary. Kung kaluwasan gani ang paghambalan,
ang ginhambal iya sang Dios amo nga dapat kita magtuo kay Kristo. Wala siya magsiling nga patawaron mo ang imong utod agod maluwas ikaw, kag kun hindi mo pagpatawaron ang utod mo, hindi ka na akon pagluwason. Hindi ina amo ang tuno sang aton gintun-an. Okay, aton nga dividon para maatag ini sa aton una-una. Kon kaluwasan ang paghambalan, si Episo 2:8 nagahambal siya, siling niya, tungod sa bugay sang Dios, naluwas kamo paagi sa inyong pagtuo. Dugdugmo nato nina, paagi sa aton pagtuo ang kaluwasan. Kag sa Acts chapter 16, versikulo 31, nagpamangkot ang soldado kay San Pablo. Nagsiling ang jailer na soldado, Sir, anong buhaton ko agod maluwas ako? Anong sabat ni San Pablo? Magtuo ka kay Ginoong Hesus, agod nga maluwas ka, ikaw kag ang imong panimalay matag. Sinong tuuhan? Siling ni San Pablo, si Kristo. Hindi nga ang tanan nga pagtuo kay bisan sino lang makaluwas. Ang makaluwas ang pagtuo kay Ginoong Hesus. Hindi nga si Aguila dito sa Socorro nga ginanyos kada adlaw. Si Senior Aguila, amo iya ang ilang manluluwas. Ginasunod nila si Senior Aguila, siling sang TV, kay si Senior Aguila nagasiling nga kung hindi kamo magsunod sa akon, hindi kamo makasulod sa langit. Ang hindi magsunod sa akon, siling ni Senior Aguila, maimpierno. Si Kristo yan nagsiling, ako amo ang dalan sa langit. Wala sing bisan sino ang makasulod sa amay dito sa langit kung hindi mag-agi sa akon, siling ni Kristo. Amo ina kasi sa Pablo nagasiling, magtuo ka kay Ginoong Hesus, hindi kay Senior Aguila, kay hindi ina siya manuluwas, nakapakuno-kuno lang ina nga siya manuluwas, pero ang matutod nga manuluwas nga ginpadala sang amay diri sa kalibutan agud nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton kalag, wala sing liwan kundi si Jesus Christ, ang bugto nga manuluwas sang kalibutan. So nagasilingit siya sa 1:12 nga ang tanan nga magtuo kag magbaton kay Kristo mahimong mga anak sang Dios. Maluwas kita kag mahimong mga anak sang Dios kon kita magtuo kag magbaton kay Kristo. Kabandanan nga nagsiling ako nga gintun-an iya naton subong sa Mateo kapitulo 18 halin sa 21 tubtob sa 35, ang ginatudlo diri iya pag pinatawaray sang mga anak sang Dios. Kung ikaw kag ako Kristohanon, nahimo na kita nga mga anak sang Dios, ang ginapahimo sang Dios sa aton amo ini nagsugo siya. Dapat magpinatawaray kamo sa isa kay isa. Subong ako, siling ni Kristo, nagpatawad man sa inyo. Pero kung kaluwasan ang paghambalan, dapat ikaw anay magtuo kag magbaton kay Kristo. Sa tapos nga ikaw maluwas, din aton sundon ang ginapahimo sang Dios sa aton. Ano ang ginapahimo sang Dios? Ang aton tun-an nagasiling, kung kamo mga anak sa Ginoo, din dapat nga magpinatawaray ang isa kag isa sa inyo. Mga kautoran, madamo ugid nga salamat, kag kabay nga ang Dios magpakamaayo gid sa aton tanan.